Lima ka top-notcher nagbaton sang tag 15,000. Nabaton na sa mga top-notcher sa giniwat nga October 2023 licensure examination for fisheries technologies nga gid-administer sang Professional Regulation Commission ang ila insentibo gikan sa Iloilo Provincial Government. Malipayon nga ginabi-abi sa mga katapos ang 14 sang kuryang panalawigan ng Iloilo ang lima ka mga graduado nga nagpangibabaw sa nasambit nga pasinawan. Ginpangunahan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin ang mga katapos ang 14th SP sa pagpanginbulahan sa top 2 sang pasinawan nga sanday Riza May Tagupa Guyapale sang UPV Iloilo nga residente sa Barangay Pararasur Tigbawan Iloilo kag Allen Patrick Rodriguez Araneta sang UPV Iloilo nga residente sa Barangay Poblasyon Anilaw Iloilo. Top 3 nga si Vanica Palomo Buglosa sang Iscoff Main nga residente sa Barangay Tiwi Barotac Nuevo Iloilo. Top 4 nga si Rayland Alilain Aligroso sang UPV Iloilo nga residente sa Barangay Poblasyon Alibudyan Iloilo kag ang top 5 nga si Carl Braille Musura Rosal UPV Iloilo nga residente sa Barangay Siol Sur, Leon, Iloilo. Naibuluan nga sidalam sa Provincial Ordinance No. 2023-295 nga may tigulo, an ordinance granting incentives and resolutions of commendation to individuals who garnered the top 10 highest places in the board examination, bar examination, and other national licensure examinations nga gin-author ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Nasaad sa ordinansa nga nakasulod sa top 2 tub top 5 magabaton sang 15,000 pesos nga insentibo gikan sa Iloilo Provincial Government.